Yari ang mga dagko nga mga balita nga natipo na subong nga adlaw. Para sa mga headlines, fastest growing economy, Western Visayas nagpanga-duwa suno sa PSA. Western Visayas nubo ang tyansa nga maka-eksperyensya sa 50 degrees Celsius nga init suno sa PAGASA Iloilo. Removal of tattoos sa mga PNP personnel dati na nga polisiya suno sa PRO 6 kag ICPO. Panay News nagdaog sang 3 major awards sa PPI 2023 Community Press Awards. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Western Visayas nagpanga-duwa sa mga rehiyon sa pungsod kung basihan ang pagbaskog sang ekonomiya sini suno sa Philippine Statistics Authority kon PSA subong nga Webes April 25. Sa report sang PSA, nagsaka sang 7.2% ang ekonomiya sang rehiyon sang 2023 nga yara sa 1.024 trillion pesos. Ang may pinakadako nga nagbulig sa ekonomiya sang Western Visayas amo ang sektor sang transportasyon kag storage, construction, public administration kag defense. Ginatag man sang PSA nga yara sa 6.5% ang per capita growth rate sang Region 6 kag sunod naman kay Nelida Amular, PSA 6 officer in charge, nagsaka sing 5.8% ang household spending sa Western Visayas sa nagligat nga tuig. Samtang nagpanguna naman ang Central Visayas sa fastest growing economy sang 2023 nga yara sa 7.3%. Nagpangatlo naman ang Ilocos Region nga may 7.1%. Subong nga bulan sang April nag-range sa 39 degrees Celsius to 44 degrees Celsius ang heat index nga mabatyagan sa palibot sang Western Visayas, pero may tsansa ayhan nga maglabot ini sa 50 degrees Celsius and above pagsugod sang May. Suno kay Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o kon PAGASA Iloilo Engineer Ferdinand Rubin Jr., Weather Specialist 1, manubo ang tsansa nga maka-eksperyensya ang Western Visayas ang 50 degrees Celsius kung basihan ang mga records sa nagligad ng mga tinuig kasunod man sa mga naganilapta nga reminder or advice sa social media nga maghalong bangod nga ginapahayag nga mas mainit ang panahon sa May nga magalabot sa 50 degrees Celsius. Ang 52 degrees Celsius and above ang makonsider nga extreme danger category, samtang ang 51 to 42 degrees Celsius ang danger category. Under sa extreme danger category, ginhambal ni Ruben nga mahimo na ini nga maka-create sang imminent danger sa health sang tawo kag maka-trigger sang heat stroke kag iban pa nga underlying health condition. So far sa PAGASA Iloilo, yara pa lamang sa 44 degrees Celsius ang ilan na lista nga highest nga heat index. Ini amo ang April 15, April 22 kag April 23. Ginathag ni Robin nga maski manubo ang tsansa makalista sa 50 degrees Celsius and above, pero lauman gihapon nga mangin mainit ang panahon bangod nga nagapabilin ang hot and dry season sa May, kusa diin easterlies wind gihapon ang ma-prevail nga hangin. Nagligad nga Lunes gimpahayag ni PNP Chief General Romel Marbil nga ginabawal na sa mga personnel ang mga revealing tattoos. Sa interview kay Police Colonel Joresti Coronica, ICPO Director, ang pagbawal sa tattoo nga visible ara na sa polisiya sang PNP. Ara na sa ilang nga mga pulis sa PNP nga kung may visible tattoo ka, hindi gid na pwede bisan sa pag-hire sa mga lateral entry for officers, ginabawal ang visible nga tattoo kag gina-check ina. Sa interview naman kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, PRO 6 spokesperson, ang requirement dira kung ikaw aplikante as patrolman or patrolwoman, requirement gid nga dapat pagsulod mo sa PNP organization wala ka sang tattoo. May mga police personnels man nga nagpabutyag sa amuni nga issue kag base pa sa ila bago magsulod sa PNP organization kung sila may tattoo, kinagaan sila tsansa nga magkakasini para hindi mapending ang ila application. Nagmando sa bago nga polisiya ang PNP National Headquarters bangod sang nagadamo ang mga PNP personnel nga may visible tattoo sa bilog nga Pilipinas. Nakahakot ang Panay News ng 3 ka major awards sa nagtapos nga Philippine Press Institute 2023 Community Press Awards nga ginhiwas sa Century Park Hotel, Manila. Ang 3 ka award amo ang Best in Reporting on Migration Issues, Best in Business and Economic Reporting, and Best in Editorial Page. Isa kadako nga bugal ang ma-recognize ang sini nga prestihiyoso nga award-giving body and National Association of Newspapers and Online Publications sa pungsod. Ini nga mga achievements para gid sa tanan nga mga
Ilonggos sa bilog nga kalibutan. Halin sa newsroom sang Panay News, nagapasalamat gisang dako sa wala untat nga suporta sa 43 ka tuig nga pagserbisyo sa inyo sa patag sang journalism. Our heartfelt thanks also to all our partners, advertisers, subscribers, avid readers, and believers from print to World Wide Web. Your trust and support are our source of inspiration to continue soaring high. The men and women of Panay News recommit their passion and dedication to serve you better. Madamo gid nga salamat mga ka-PN. Kagamoyadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.